Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga Pangulong dinaran sa mga balita lokal, Good Governance Committee sa Bacolod nagumpisa na sa ila investigasyon. Mayor Benitez wala sang interes nga bayaran ng utang sang syudad sa AstraZeneca. Sa balita national, state of emergency ginaduso para mapunggan ang krisis sa pagkaon. National PTA nagapabor sa gyapon sa face-to-face classes sa piyak sang padanya pagsakas ng kaso sa COVID-19. Sa balita international, India malapit na nga malabawan ang populasyon sang China. Sa balita sa sports, Filipina-Japanese nga Juna Chuki nagdaog sang bulawan nga medalya sa 12 World Games. Balita entertainment, director kag veteran comedian nga si Philip Lazaro napatay sa edad nga 52. Samtang sa balita espesyal aton padayon o istoryahan ang mga lihi-lihi sa panahon sang tig-ululan. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugamahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Hulyo 12, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabat. Kag-Action Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Las 3 na sang kagahon ang low pressure area nakitaan sa 420 kilometros na sidlangan sang Baler Aurora. Ang southwest monsoon nag-apekto karon sa nakatundan gabahin sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Western Visayas, lagip ng Negros Occidental, kag siyudad sa Bacolod, mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang southwest monsoon kon LPA. Kasarangan, tubtob mabaskog huyop sang hangin, gikan na bagat nan padulong na bagat na nakatundan, ang maeksperiensya naman sa isla sang Negros. Samtang, ang baybayon, mangin makanay, tubtob kasarangan ang pagdapya sang balod. Ginpanumduman sa pag-asa ang posible flash floods kag landslides sa tiyon nga magluntad ang mabaskog nga pag-ulan. Ang adlaw na butlak naman las 5:32 kina sa aga, magatunod naman las 6:07 karon sa gabi. Ang temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius, tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. This news sponsorship is brought to you by Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo. na diri sa aton nga pangalagad sa Aksyon Balita Morning Edition. Karon nga adlaw July 12 kita kag dapat na lang kita tunga sa bulan sa Hulyo. Dason pila na lang kadlaw Aksyon Dorel may makuha na ng Tiempos Muertos na kita. Ay, amo na. Dead season. Dead season. Dead season. Season. Pero Action Boy, di tanaya pagpaminsaron Action Boy. Kaya dapat positive lang tagyapon sa life. Kaya kung sige tada porgay, kaya tungod nga, kumbaga do na, namang nabutana na sa pinsa, tang once mag-August na machimpo, muerto na gidayon. Pigado na kurikit, gidayon, nagpiligado, gidayon. Depende nagyapon sa aton pagpaninguha. Yes. Kuya nagapati ko nga wala sang dead season basta paninguha ka lang. No? Good morning na dira liwat sa aton nga sa mga tricycle drivers naton dira nga ara sa mga terminal maayong aga sa inyo.
sa mga tanan nga mga TODA, no? Tricycle Owners and Drivers Association. Good morning gid sa inyo. Sa mga tiyangge dira nga naga-monitor sa aton, mayong aga man kagabay pa damo magbakal sa inyo. Grabe nga wish, no? Kabay pa damo magbakal sa inyo. Sige. Sakay Homa Lumena, good morning man sa imo. Kay Enrique Caballo Subaldo Jr., Jean Oisiser, kag Miss Jengi Dalagdon Ara Gyapon, James Prin Graces. Good morning man, no? Ining si James Prin Graces, din siya nga man sa Japan, sa Germany man siya. Pero anyway, good morning dira sa imo. Kag kay Lester Ray Benitez dira sa may New Zealand. Kag good morning man kay Ayes, no? Ang iyang beautiful wife, beautiful and mabuot nga wife. Teacher Ayes. Ano na niya tabo? Good morning sa imo. Ano na lang ginahimo mo daya? Silin ko gidor. So makaguba ka dor. Charot. Amo na guro permi ka kubang aton aircon. Wow! Sabay. Sa kay Aya Fire. Aya Fire may aga man dira sa imo. Sa kay Jeanette Delino bala, miss you na, Jeanette. Miss you na. Sana all. Mama chup-chup. Mama chup-chup. Sana all ka miss. Sana all ka miss. Ay, ma-miss mo man sila. Black do. Mga upod ko na sila sa Parole Provision Office number 1. By the way, July 15 may ara kami nga kuan mo daw clean up drive. Ay, wow. Wala kami mga social activity kami sina nga ginahimo. Usually mo may mga clean up drive, may mga mangrove planting. Ti kami mga activities ka mo. Sige kami ang mangrove planting. Inang isa ko amigo dayaw. Sige mo palapas nila yung mangrove which is illegal. Galing kay ginapabayaan mo lang isang DNR mo. Dapat may gabantay. Gina-actually action boy mo. Ang isa ang gabantay. Ang isa mo pa na yung lakay man mo. Ate, ang gidi. Sa tutuod Bantay lang sa pala. lakay. Sa tutuod lang. Amo panis lang isa nga siling mo sila tani ang ginbutang dira. Para magbantay, ma-preserve ang aton environment, sila pa yung gatag proteksyon sa mga nagapanapasang mangrove. Mga illegal activities ang iban. Bot na no ang mga rason sina nga muna. Basi guro. May porsyento. Bay lang kay maka-restauranay kami ni PBBM la kay. Kung makavisit, siya Black Boy sa station. Bisa na pa sa makavisit, makatawag lang siya. Kay may schedule kami na nga ma-interview siya mo. Ang isa sa nga ayon ko ginagdan siya to makalakat at tubla sa Ilocos Norte. Isa unahon mo ginaya. Unahon ko Iba ginaya. niya medyo ulihin na lang niya. Mahinyo-hinyo, mabot sila sa mga mangrove pa uto ulihin na. Mr. President, na lakat kami to tani ni Sundurer sa Ilocos Norte. Ti ano man, mayo man. Nya si Sandro lang bala sa inyo. Okay man? Okay. Sige. Saan ba sa mga balita lokal? Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:11. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, ginumpisa na sa Good Governance Committee sa siyudad sang Bacolod ang trabaho pagi sa pagkolekta sa mga dokumento ka mga impormasyon nga makabulig para sa himuon nga investigasyon. Sa press conference na City Legal Officer Attorney Romeo Ting Jr. kag City Administrator Attorney Pacifico Macari III, una nga pagatutukan sa gintukod nga komitiba ang isyu angot sa gin red flag nga mga transaksyon sa nagligad nga administrasyon nga ginalakipan sa kontrata. Nga ginsudlan sa siyudad ilabi na ang pagbakal sang AstraZeneca vaccine para sa COVID-19. Ginpalayag man sang duha ka mga abogado ang ginhimo sang Good Governance Committee nga pagbukas sa talatapan sang CLO para sa publiko nga mayara sang lehitimo nga mareklamo kung ebidensya angot sa mga nagluntad nga mga transaksyon. Ginklaro man sang duha ka mga opisyalis sang syudad nga ang anuman nga lihok nga patiguyunon sang komitiba sa palabuton ang mag-aagi pa sa nagakaigo nga proseso. Ginkumpirma ni Mayor Albi Benitez nga mayara sang representante gikan sa kompanya nga AstraZeneca nga nagpadulong damlag lang sa iya talatapan. Suno kay Benitez wala niya ginapaabot ang tuyo sa among representante sa pagpadulong sa iya talatapan among ang pagpanukot sa 98 milyones pesos nga balanse ako nabilin nga balayran sang syudad. Ginkakibot man ni Benitez nga fully delivered na gali ang tanan nga vaccine nga gin-order sang syudad. Nagligad pa apang 434,000 ka doses ni ang yara lamang ginpahamtang sa talatapan
tatapan sang Department of Health. Ginapa-review man sini sa City Legal Office ang ginhimo nga kontrata sa tunga sang syudad kag amo nga kumbuyuhan bangod bisan ang petsa sang delivery ang wala man ginbutang sa amo nga kasugtanan. Ginapausisa man sa alkalde sa City Legal Office ang ini nga transaksyon bangod kun siya lamang ang pamangkoton hindi interesado nga magbayad bangod sang madamo pa nga mga proyekto kag programa nga mahimo mapondohan sang amo nga kantidad. May isa ka representative sa AstraZeneca nga nagabot diri. Abi ko gani daw mahay hello lang eh. Galing panukot na sila kay ang ilang nga vaccines fully delivered na as early as last year, no? So they want to see kung ang city will now pay the balance. 98 million pa ang ginasukot nila. Kabahin sa pagpahayag ni Bacolod Mayor Albi Benitez. Nagalahom naman si Mayor Albi Benitez gilayon na nga maumpisahan sa mga telecommunications company kung telcos ang pagpanghawan sa mga spaghetti wires ilabi na sa Dalan Lacson diri sa siyudad sa Bacolod. Suno kay Benitez, nagpahayag na sang kooperasyon ang mga telcos angon sa pagpatuman sa mga programa kasunod sa iyang ginpaparaog nga executive order. Dunga pa ni Benitez, wala sang gasto nga ipagawa ang syudad sa mga proyekto. Magluwas lamang sa pagtukod sang team nga ginaayo sa mga telcos nga mga magabulig sa pagbantay kag pag-areglo sang trapiko sa mga lugar nga ini sila ang magapatigayon sang operasyon. Sa nimaluan nga ang pagpanghawan sa mga spaghetti wires ang isa sa mga programa nga nalakip sa mga prioridad nga ginpromisa sang alkalde sa unang isa ka adlaw sang iya nga pagpangalagad. Ginklaro ni Mayor Albi Benitez nga mayara gid man sang pila ka mga alkalde nga miyembro sa League of Cities of the Philippines nga nagaduso sa iya gud magpapili bilang presidente sa mga grupo. Suno kay Benitez ila pa ginadiskusyonan ini nga bagay sa karon bangod luyag si anay nga hibaluon kung ano ang demand sa mga posisyon. Dugang pa ni Benitez prioridad sini ang Bacolod gani hindi siya luyag nga mapektuhan ang iya trabaho antes pa man maghimo sa nagakaigo nga desisyon. Dugang pa ni Benitez isa sa iya hibaluan nga interesado sa pagpapili sa mga posisyon amo ang alkalde sang Cebu. Suno pa sa alkalde, ang schedule sang ila election ang gintalana sa masunod nga semana sini nga bulan sang Hulyo. Before I go for it, I would like to understand first ano ang demand sang position nga na. Possible tamaan katako nga mabudlayan naman ko di mag-focus sa Bacolod. I would like to prioritize Bacolod first before accepting any other position. Ang dugang nga pagpahayag ni Mayor Albi Benitez. Nagpatigayon na sang nahaunang meeting ang taratapan sang DPWH subod sa City Engineers Office ng syudad angot sa pagsolbar sa problema sang baha. Suno kay Mayor Albi Benitez ang mga pagsinapol ang magasentro sa technical nga pagtumod sa problema sa tuyo nga pag-harmonize sa pila ka mga plano kag proyekto sa palabuton. Dugang pa ni Benitez, kinahanglanon sang duha ka mga departamento nga madeterminar ang mayor nga rason sa nga problema paagi sa pagdihon sang panibago nga mga ideya kag innovation. Nagapati man ang alkalde nga kung mayara lamang sang konkreto nga pagtuon angon sa implementasyon sang drainage system master plan sa syudad, ini nga problema ang sigurado gid nga mahatagan sang solusyon. Nagpangabay naman ang hanay sa mga negosyante sa syudad sa Bacolod sa pila ka talatapan sa gobyerno nga istriktohon ang pagbantay sa suggested retail price o SRP. Inisuno kay MBCCI President Frank Carbon kasunod sa pagsaka sa inflation rate sa pungsod sa 6.1% subong nga Hunyo 2 o kon sa ringligan nga Hunyo 2022. Sa interview sa Action Reports afternoon edition ginpahayag ni Carbon, importante nga mahangpan sang publiko ang inflation nga amo ang pagsaka sang presyo sa nagapangunang nga balaklon bago nagaapekto ini sa tanan. Dugang pa ni Carbon sa tion nga magsaka ang presyo sang gatong, may mga negosyante nga nagapasaka man sang presyo sa mga balaklon. Dugang pa sini nga dapat manguna sa pagmonitor sang SRP ang DTI, DILG, LGU kag iban pa. Ginehemplo man ni Carbon nga sa pagsaka sa inflation rate sa pungsod, ang 1,000 ka pesos nga budget sa isa ka semana ang karon, mabudget na lamang sa sulod sang 3 ka adlaw. Sa ibang maraton nga balita lokal, umpisa kahapon Lunes, Hulyo 11, ginimplementar na ang free shuttle service para sa mga empleyado sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental. Suno kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, kabahin nini sa tikang sa probinsya para mabuligan ang mga empleyado nga hindi na magastuhan sa pagplete kag mapahaganagan ang epekto sa pagsaka sa presyo sang gatong. Ang mga rota mo masunod,
North Road sa Silay Public Plaza Capitol nga may 16 nga seating capacity. South Road DepEd Bago Capitol nga may 22 ka seating capacity. Kag Central Road nga Murcia Public Plaza Capitol nga may 65 ka seating capacity. Gintalan ang jump off time las 6:50 sang aga kag las 5:20 naman sang hapon nga departure. Ini ang para lamang sa mga empleyado sa gobyerno provincial, permanent, casual, contract of service kag job orders. Ang sinuman nga empleyado ang inobligar nga magpresentar sa identification card kag ini ang first come first serve basis. And in fact, today we started already bringing people from 3 points to Capitol. So kung aga ang ato ni mga bus gahalin sa Capitol at about 6:30 a.m. Padto sila sa Bago City, Murcia, and Silay City. Si Attorney Rifrando Diaz II. Ginpayag ni Barangay Kapitan Noli Villarosa sang Barangay Tangob nga ginsaway niya ang isa ka tricycle driver nga hindi magparking sa tubang sa nagabaligya sa mga utan bawod ginidilian ini apang hindi magpati kag ginaligar nagbato. Suro kay Villarosa si alias Bibing isa ka salawayon nga persona halin pa sa una bawod kilala ang pamilya sini nga mabaskog ang koneksyon sa nagligad administrasyon rason nga kung sawayon ini nagafile gilayon sang abuse of authority batok sa iya. Palayag ni Villarosa nagareglohanay na sila sang driver bangod ini ang nangayo pasensya kag bilang amay sang barangay ginpasaylo man niya. Ginkompirmar man ni Villarosa nga wala pa sang permanente nga parking area ang nagabiyahe sang tricycle bangod kinahanglan pa nila mag-request sa syudad kag mahimuan sang ordinansa. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:20. State of emergency ginaduso para mapunggan ang krisis sa pagkaon. Samtang National PTA nagapabor sa gihapon sang face-to-face classes sa piyak sang pag-isaka sang kaso sang COVID-19. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwag na nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod
Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Ay Joanny Amagin, silang niya, good morning to both of you from California. Store. May store nga Sugpon. From California. Abi ko na sa kwan. Kalikan niya, good morning to both of you from California. California. Store. May store. Sa Bakyas, Laurel Mansilingan. Good morning daw sa imo. Ginungod jigid guray, ha? Good morning to both of you from California, ... store. Store. Ay, bongga. Okay. Ginatamyaw taman sang happy birthday ang hinablos ni Ana Sinoro, si JBV. JBV, happy birthday from your tita, Ana Sinoro. Migo to na Phil Alonso guys sa Tokyo, Japan. Good morning man. Sol Lama Barnatsa sa Thailand, sa Wadikha, Bacolod. May Tuesday, kag sa mga taga-handuman nga pamilya ni Sol Lama Barnatsa, good morning sa inyo. Miss Georgia Gargasiran, mga agaman, kag mahalag na pagpangape, no? Sa kay Rochelle Evangelista, Dina Magbato Malabago, Indayeng Morales, good morning madala sa imo sa Sampaloc, Manila. Kay Marce Rumbines Sunyo, good morning man. Kag liwat happy birthday kagawad Mira Polidario. Sang barangay Pahanukoy, happy birthday gid sa imo. Yes, happy birthday, Liwat. Si inablos gali ni Ana, di ko galibulo ko may JBB siya, may JV Pilar pag ido. Kumo ni si JB Pilar sino gid. Oh. Hay. Do ginahapok la. Hay. Ginahapok again. 13 years old na si JV Pilar. Chipet Salido. Good morning ko naman ang O. Sino man ang O? Sino man ang O? Good morning, Manang O. Gina-greet ka ni Chipet. Di Chipet. Si Remia Garcia. Rems, may kagada sa imo, sa barangay Pahanukoy. Kay F. Smart Tadeo Salcedo, good morning man sa imo. No? Dira sa kay, daway ko kita di si Teresa, Linahakayaw. Morning sa imo, Teraya, no? Kay Jonathan Dia, no? Morning man. Yes, good morning si Pudding Boy. Happy birthday man sa bata ni Roswell Gliverba. Kilala na mo ni si Roswell ya. Ang bata niya nga si Ella. Birthday subong. Els. Bo Els. Happy birthday, Happy birthday, Els. Si Els. Halin sa imo mama. Yes. Si Russell Gomez, mayong agaman. Kag si kuan pagid ang wala kuan si John Dexter Celis wala sang Valladolid. Bago man na siya. Si William Osera Celis, morning man. Si Stella Marie Celis, morning man. Makilala ko na ning mga kuan pamilya Celis Gani man do. Si Attorney Rex. Kilala mo si Mary Ann Celis. Oo, kilala mo Mary Ann. Abi ko. Celis man siya, di ba? Si Maria Lobaton. Good morning man. Ay abaw may utang pa ko tugali sa ila to, sige lang. Mang tahong tada sa inyo pre, sila ni Jonathan mang tahong tada. Hindi ka na to magpagamoy Jonathan nga magkadtuto. Why na to bilin guro yan? Hindi damo ka man, hindi ka nang pagamuto, tulatan ng padalan dinis. Gani. Kay kami mo man gani gahulat man kami. Kay ko magpadala si Dennis. Hindi ko kabalo to magano. Kay ko magpadala si Dennis na tala na iya. Oo, tika ba siya kabalo? Tunan niya bonano o magtalas ng taong. Kakasun mo gila na siya. Basta yan ba, guro mamo na yung tala. Ang tala, ganit dance ang iyaya. Tila ko'y nakalutang na sa langit. Walang iyaya. Dennis, guro ay. Padala ka din tinala nga tahong kay matala dance si Jackson Dorel. Free lang na dance for you. Exclusive. Ipadala si mga messenger gidya. Ang tala dance si Jackson Dorel. Ano ka? Baylo. Padala ka din tinala nga tahong, padala ka Jackson Dorel sang tala dance. Nga exclusive lang para sa imo. Di ba? Kalay. Siling ko gid-dance. Dira sa DK Kapihan. Morning dira sa inyo. Sa Kapihan da ni Lani sa
kuan bala sa Ubay? Ay, yes. Ay, Ubay sa Kalubay. Kalubay. Sa puro Kalubay. Good morning. Sa tanan niya makapihan na. Oo. Ano, gini karon bakal. Gini ko rin kapi action boy kay namin. Kadumdum ka kung di nakapihan ni Nancy. Ha? Ang kapihan ni Nancy, duno ka kung din. Kapihan ni Nancy Binay. Charot. Why mo kabalo? Lipat ako sa kadaboy sa kapihan. Sa kuan sa recreo bla. Ay, ugli, Recreo Pontevedra. Nan. Bodo malipatan. Kung makigani ko ni Mami Ems. Oo. Yung inakalimutan mo ang kapihan ni Nancy. Si Francisco Guangco, happy anniversary kuno sa iyasawa nga si Jonah Guangco. Happy anniversary sa inyo nga duwa eh. Alang-alang na anniversary ng asawa mo siya lang. Happy anniversary. Kay Francisco Guangco. Stay strong and God bless. Kung ano si Francisco Guangco, mga swimmers nila sa una. Mga Philippine team na sila. Sure, ginayali. Ginayali swimmers na sila sa Philippine team. Wow. Pero tinis sa una, mga manuglango yun eh. Pero lagi dyan, pero di siya gapon sa imo sa pagka-swim. Ay, saya ka maintain. Ako na maintainado na yan. Si Kagawa Daide Perater da Blas sa may barangay Talutog, si Kapitan Teresita Viñas da, maayong aga sa inyo. Wag ka gito kadto sa Talutog, no? Ha? Sa Talutog sa Murcia. Wala eh. Nambalanta ka kadto tapos kadto ka kay Kapitana. Gani man, si dason bala ako magkanto, kato updaman ko bala. Kay palutuan niya ka na isa kalabador nga Bisaya nga manok. Ha? Isa kalabador. Ay, grabe, Bisaya nga no? manok. Gusto ko yung galing drum gidya. Nathan Borromeo, nila sa Panakyaw, Morning Man. Standby na kita sa mga balita national. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang Detalya na sa ato nga panguna nga mga balita national. Nagapangabay ang Philippine Chamber of Agriculture and Food Incorporated kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga ikonsiderar ang pagdeklarar sang state of emergency para makontrol ang inatanaw global food crisis. Sunod kay PCFI President Danilo Fausto, nagapangatuwang si Marcos ang tatlo ka mayor nga problema, lakip ng pagnubo sang productivity sa agrikultura, ang nagakaubos ng treasury sa treasury, kag manubo ang kumpiyansa sa mga pribadong sektor para mag-expand sa ilang negosyo. Duha man ni Fausto, pagi sa state of emergency, magatugot ini sa bagong administrasyon nga manduan ang LGU nga magpain sang pondo sa ilang internal revenue allotment para mapaayo ang agriculture production.
Dugang pasning nga sa idalom sang Mandanas Garcia ruling, makabato ng LGU sang dugang nga 27% o kung kabilugan na 235 bilyones pesos sa 2022 gikan sa ilang shares ang taxes alin sa gobyerno nasyonal. Ginaduso man sang grupo ang paghimo sang Bureau of Agriculture Cooperative sa Department of Agriculture kag mini agro-industrial centers sa mga barangay. Nagakomporme sa gihapon ng National Parent Teachers Association Philippines sa PTA nga mapatuman na ang face-to-face classes sa masunod nga pagbukas ng klase sa pihak sa paday nga nagasaka sa kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Pero kay PTA President Willie Rodriguez, base sa resulta sa ilagin patigayon nga online survey, 100% sa mga respondents ang gusto na nga ibalik ang face-to-face classes sa pribado kag pampubliko nga eskwelahan. Ginpahayag ni Rodriguez nga halos wala man sa natun-an ang mga eskwelahan sa online classes kag apektado ang ila social life tungod hindi sila makagwa sila pulian. Madamo naman sunod sa iya sa mga estudyante nga bakunado na batok sa COVID-19. Sa karon, hindi naman requirement ang COVID-19 vaccination sa mga estudyante para makatambong sa face-to-face classes pero mandatory ini sa mga school personnel para makatudlo sa in-person classes sa public schools suno man mismo sa anay DepEd Secretary nga si Leonor Briones. Nagdangat na sa 90% ang pagsaka sa dengue cases sa Pilipinas sa Enero 1 tubtob Hunyo 25 ikumpara sa naligay na tuig sa pareho nga panahon. Sa ginpagawa nga datos ang DOH, ang pungsod ang may 64,797 kasos ng dengue tubtob sa Hunyo 25. Mas mataas sa 34,074 sa parehos nga tiun sa 2021. Sunod sa DOH, 274 nang napatay bangod sa dengue karon nga tuig ukon may 0.4% case fatality rate. Kalabanan sa kasos ng dengue ang ginreport sa Central Luzon, sunod ang Central Visayas kag Zamboanga Peninsula. Una nang ipahayag sa DOH nga makaalarma ang pasakas ang kasos ng dengue sa pungsod. Ginpahayag sa infectious disease expert nga dapat i-review sa gobyerno ang benepisyo sa Dengvaxia vaccines matapos ang pagsaka sa kaso sa dengue sa Pilipinas. Sa laging handa briefing, ginpahayag ni Dr. Runt Jean Solante ang ini nga bakuna ang lisensyado sa ibang nga lugar, kaangay isang Singapore, Thailand, Indonesia kag Malaysia. Dugang pa ni Solante, mataas ang dengue cases sa pungsod pero wala pa sa nga preventive measure angot diri. Para sa eksperto, tiyon na nga i-review sa gobyerno ang datos ng Dengvaxia, ang benepisyo sini nga malikawan ang hospitalization kag malikawan ang severe dengue. Ginpahayag pa ni Solante matapos ang pag-review dapat managakaigong rekomendasyon lakip ng age group nga magabaton sing bakuna para hindi magduha-duha ang publiko. Ginfile ni Senadora Grace Poe ang hagna nga nagatugot kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga isuspend ang pagpasaka sang kontribusyon sang Philippine Health Insurance Corporation. Ginpahayag ni Poe nga ang suspension sang contribution increase ang makabuhin sa palaligban sa mga Filipino ilabi pa nga padayon ang pag-away sa pungsod sa pandemya kag ang mga nagasaka nga presyo sang balaklon. Ang hagna ni Poe nagahatag sang puder sa presidente para isuspend ang saka sa premium contributions nga rekomendasyon sang PhilHealth Board sa panahon sang State of National Emergency, Public Health Emergency ug State of National Calamity. Ginpahayag ni Poe nga nagalaon siya nga iyahag na ang mahatagan sang atensyon agud nga ang contribution hike nga nagumpisa Hunyo sining tuig ang masuspend. Nagpaandam si Senator Sherwin Gatchalian sa posible problema sa pag-usar sang pondo sa tiyon nga magdeklara sang State of Agricultural Emergency. Ini ang reaksyon ni Gatchalian kasunod sang panawagan sang pila ka agricultural groups nga magdeklara sang State of Emergency agud malikawan ang food crisis sa pungsod. Sunod sa senador, dapat maid-id nga matun-an bangod kon magdeklara sang State of Emergency ang pondo sang gobyerno ang pwede mausar nga wala sang bidding process o kon direkta makabakal ang gobyerno sa mga supplier. Ginatan-aw ni Gatchalian ang ini nga problema kung wala sang check and balance. Sinabaluan, nagpakikita damlag lang mo opisyal sang Philippine Chamber of Agriculture Food Incorporated kay President Ferdinand Marcos Jr. Sunod sa grupo, bukas ang presidente nga magdeklarar sang state of emergency o kon calamity para masolusyonan ang problema sa supply sang pagkaon sa Pilipinas. Samtang ginpagawa sang SWS ay lagi panagang survey nga 46% sa mga Filipino adults ang nagapati nga mag-improve ang ekonomiya sa Pilipinas sa masunod nga 12 ka bulan. 28% naman ang nagpahayag nga magapabilin ang sitwasyon sa ekonomiya samtang 6% ang nagpalayag mas magalala pa ang sitwasyon sa ekonomiya sa pungsod.
Gipatagaan sa SWS ang survey pagi sa face-to-face ang Abril 19 tubto 27 sa 1,440 ka mga adults tag 360 gikan sa Balance Luzon, Metro Manila, Visayas kag Mindanao. Ang sampling error margins ang yara sa plus minus 2.6% sa national percentages kag plus minus 5.2% para sa Balance Luzon, Metro Manila, Visayas kag Mindanao. Samtang ang economic team naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang damlaglang nagpahayag na paabot nila nga mag-expand ang ekonomiya sa 6.5% kada tuig sa bilog nga termino ni Marcos. Nagpangabay ang Department of Health sa Food and Drug Administration kon FDA nga tun-an ang pag-expand sa pagpatuman sa ikaduha nga booster dose ng COVID-19 vaccines. Sa karon ginapatuman sa gobyerno ang ikaduha nga dugang nga dose sa mga health workers, senior citizens kag immunocompromised. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, nagpadala na sila sang sulat sa FDA nga tun-an nga ilakip ang 50 tubtob 59 anyos kag ang may mga comorbidities. Sa datos sa nga DOH kalabanan o kon 60% sa nagpositibo sa COVID-19 nga gindala sa hospital ang wala mabakunahan, partially vaccinated o kung wala sang booster shots. Ginanunsyo ni Verriere nga magabukas ang dugang nga COVID-19 vaccination sites sa mga buluthuan, workplaces, simbahan kag mga merkado. Action Radio Philippines Standard Time na 7:39 ang mga balita na dugang sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio. Okay, sakay Rolin dyan sa may Kaliling, Kawayan. Good morning sa imo. Kay Anthony Hugos. Si Eden Escosora di Vinagracia. Ginagreet lang ko na nagatanom subong sa akong talamnan nga yara sa puno kahoy. Nagadigamo para sa ila pamahaw. Uy. Si Eden sang barangay Tapi, Kabangkalan, no? Kabangkalan. So nagatanom sila. Tapos aras sila sa puno kahoy kaya tigang sila para sa pamahaw. Sana all may pamahaw. Ay. Na? Wala ka pamahaw subaw. Dugi-dugahan na si Jo Maria. Don't you worry. No, pero ras man ulo na. agwanta ka lang galing. Sige lang base man wag man dugay-dugay si Kagawad Mira Polidario. Ay birthday mo. Yes. Sige, M sa boso, mga agaliwat. Yes. Si kumusta si Attorney Dag? Okay na siguro Ma'am Vanessa Mayo. Ara si Morning Ma'am man. Van. Ara siya. Sila yung Dr. Matt Mayo ay nag-absent ya. Watching siya. Yes. Good morning, Ma'am Van. Dulapit na lang makakita. Ito na siguro si Ma'am Van. Ay, no? Correct. Ay, do. Marilo Baron, morning man. Kay Marjun Rivera. Ay, good morning dira sa imo, Marjun Rivera. Isiyada ko test mo rayama daw ay nako ka sako ged. Busy gid siguro ay. Sige. Wilma Inocencio Cabarles, ari sa kuno sa Bacolod. Okay. Okay. Masyarante ka action dorel sige, go.
Kaya Inday Blaza, good morning. Please greet Chay Kabag de la Rosa. A pleasant good morning. A pleasant morning. Sige. Kay Teacher Romela Ilostre Revalo, good morning sa liwat. Yes, morning sa imo, Roms. Yes. Si Miss Virgie Ligaspi Coloso, imo nga future, Kumare. future kumare. Happy 25th birthday ko no sa bata. Diyan nga si Francis John Coloso. Oy, happy birthday, Francis John Coloso. Lama ko lang sa ballpen mo, bla. Happy birthday, Francis! Yes. Kay Rollin John naman niya. Good morning. Bangape ka mo connection, boy. Sino? Si Rollin John. Sa kuan sa Kaliling? Siguro, kay wala man siya nakabutang di kundi siya, kaliling na siya. Kaliling na siya, Sige. Good morning na sa imo, may lang pagpangape. Kay, si Mom. Mom, good morning sa imo, Mom Maria Lobaton. The ever, mas fresh ka gid yung mami, kasi niya do ka fresh ko sa aton duwa. Sa aton aura. Pero mas fresh gid siya, no? Super fresh. Fresh pa sa lettuce. Kaya, Dehi. Fresh pa sa isda. Sabad. Kay Dehi Lapasaran, good morning. Okay, thank you. Kung siling ni kumare mo, Virgil Ligaspi Coloso. Kumare classmate. Kumare classmate mo, Dalo Virgil. ka damo na ko mga classmates na kumare ko na mo. No. Classmates turned into kumare. Kasi ang mga may mga classmates kami nga may pakasal nga bata, mamaninoy ka, ang isang classmate mamaninay, kundi kumare kami. Kita guro din hindi tayo makaptanay sa kumarihay, no? Hindi. Hindi mo maninoy, takaguro. Wala tulat lang. Wala tulat lang, noy. Hanggang kailan ako maghihintay? Hanggang may buhay. Hanggang may buhay. Dahil habang may buhay, may pag-asa. Ay, kalay. May pag-asa at grasya. Dapat idalon ta na. May pag-asa at grasya. May pag-asa at grasya. So, huwag mawalan ng pag-asa. Dahil habang may buhay, may pag-asa, may grasya. May grasya. Mayo. Section din, musta na? No, ko section din now. Okay, wala siya sa Sabado. Wala ka maka-off the night actually. Yes, Sabado. Ano sa patrol? Sumabay pa sa kaali sa balak. Basi katulog, mga... Disturbo. Ay, kala. Dito sa pagdisturbohon. Ay, sorry. Karoon na lang yung magulo adlaw. Dito sa pagdisturbohon, kasi mahamuok ang iyang pagtulog. Basi konsabla panakayon. Panakayon. Sang iya paminsaron, panakayon. Wow, amazing. So, hindi to sa pag-disturbohon. Mag-hotline ko, bugtaw na siya. Ma-report. Kay Dehi Lapasaran. Okay. Great mo lang din sa kina. Si Jose Nalangi Herson Lapinig Junio. From LLP Building Office. Good morning. Si Migo Vicente, sa kwanda sa check-in da hotel bla. Vicente, ano man apelyido? Ito man, nalipat ko. Si Miliano. Buguro kada Vicente si Miliano nang ginagawin mo. Miliano, siya na. Sakay kuan pagid, sino pagid ang daw dugay ko na wala nakita di man. Si Shirley Tad sang New York. Hi, good morning. Ay, oo, no? Si Ada ko Jocelyn Song Commedia, may daw kita patamyaw to sa kina nga birthday na miss ko galing kina kay damo ka sululod big ka kuan ka lapawan blaw. Si Che Zamora, another classmate of mine. Sa Ramon Torres National High School. Sa tanan ko da nga mga classmates, ano? Yes. Kag sa tanan ko kapudahan sa VPA, July 15, we'll see you again. We will meet again. And reminisce the good old times. Do reunion ba? Nasa mga alumni. Ikaw, Gurak Sandor, kaya pag-attend yung mga alumni sa high school wala pa. Alumni homecoming. Kaysa una. Kaysa mga edad yung binga mo na, hindi pa man actually, paraman sa una, kung mag-alumni homecoming, ang bilog na school, bala, may mga batch, pero wala ko atin, kasi Mindanao ang... Kay Mindanao kagaling na eskwela. Okay lang? Okay lang. Sige. Good morning man kay Jeneline Loberos Canillo, dira sa may DSB, damo ito yung mga listeners sa Action Boys sa Don Salvador Benedicto. Kaga mayor da listener ta na. Correct. Mayor Maxlin, mga may mayor. I-greet mo siya karon on. Greet sa mula karon si Mayor Maxlin de la Cruz. Sino ganitong kilala ta sa kwan? Sa sa ano bala
Sa Torino, to bala? CSB. CSB SB. Torino. Ay, labot itong beautiful bla nga staff, to bala? Ay, tinalipat ko. Basta beautiful, ikaw na naman makadumdum. Sige. Dapat ginatanda. Standby na sa atong dugang nga mga balita. Sa detalye, Balita International, Ang element na sa kadamuon sang populasyon. Sura sa United Nations, mayara na sa 1.4 bilyones ang populasyon sa India. Kag pag-abot sa nga tuig 2023, posible na ang malabawan ang China. Alasambi kay pagnubo man sa populasyon sa China ang bangod sa ginapatuman nila nga one-child policy sa tupang 2016 kapag hatag sa insentibo sa mag-asawa nga may duha o kung masobra pa nga kabataan. Pila sa manakitaan man sa UN nga magataas ang kadamuon sa populasyon. Amo ang pungso Democratic Republic of Congo, Egypt, Ethiopia, India, Nigeria, Pakistan, Pilipinas, kag Tanzania. Sa negosyo naman, ginasuportahan sa Philippine Retailers Association ang bago nga proposal sa gobyerno nga magpatuman sang buhis sa online purchases subong man sa single-use plastic products para nga makatipon pagid sang dugang nga pondo. Sa isa ka statement, ginpahag ni PRA President Rosemary Ong nga ang bago nga buhis pareho magapatas sang online kag offline transactions magluwas sa paghatag sa gobyerno sang dugang nga revenue. Si Finance Secretary Benjamin Diokno sang damlag pa nagaduso para sa bago nga buhis agud nga mapabaskog ang ekonomiya kag ma-improve ang tax administration kag collection. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 55 pesos kag 99 centimos, ang Singapore dollar 39 pesos kag 83 centimos, Hong Kong dollar 7 pesos kag 13 centimos. Kag sa ato naman yung Balita Entertainment, napatayo kung nagtaliwan ng direktor kag veteran comedian nga si Philip Lazaro. Ini ang ginkonfirmas nga hinablos nga si Chico Lazaro Alinel. Sulod sa iya, napatay ang 52 anyos nga komedyante alas 8:30 kahapon sang aga bangod sang multiple organ failure. Si Lazaro ang director sa nagkalain-lain nga pelikula ang ginalakipan sang Full House Tonight, Widow's Web, Prima Donnas, Nagbabagang Luha, kag iban pa. Naging kabahin man siya sa naglain-laing nga proyekto. Nagumpisa si Lazaro bilang stand-up comedian sa Comedy Bar sa Manila, kanangin artista kag direktor. Sa sports, nagdaog sang una nga gold medal sa 12th World Games si Filipina Japanese Juna Chuki. Ginakos ning hindi siya kuntani magpadayon sa hampang nga ginpatigan sa Birmingham, Alabama sang ini ang ginpierde ni Morales Gemma sang Spain. Ginpahayag ni Karate Chief Ricky Lim nga tuman ang pagkadismaya ni Juna sa makakuha lamang siya sang bronze medal sa 2018 Asian Games. Suno pa saya nakahanda pa ini nga tapusan niya karir sa tuman nga pagkadismaya. Sa final match, nakainkwentro ni si Yorgelis Salazar sa Venezuela nga iya sinigin pierde. Nabaluan yung pinakaunang nga bulawan nga medalya nakuha ni Chuki sa nasambit nga event. Balita Espesyal! Energy, and happy Tuesday, Action Boy! Yes, happy Tuesday! Yes. And tanong ko, may mga birthday Blackson Doors. Okay, go. Sa on air, no? Happy birthday kay Francis Jan Coloso. Bata ni kumare ko Virgil Gaspi Coloso Ay, sa happy Bago City. birthday. Happy birthday! Sa kay Kagawad, Mira Polidario, dira sa may barangay Pahanukoy, Kagawad, good morning. No? And happy birthday. 30 kapisan nga Kagawad ni, balo ka maglos Kagawad, damo pag ini sa mga volunteer groups nga ginaintrahan. Wow. Para sang VPA, no? Volunteer Probation Assistance. Happy birthday Kagawad! Siling the Action Door, may party-party kakronin ko, daw wala pa piyo, kaya daw wala pa Wala pa siya kapag-imbitar si nang-invite. Kagawad. Sa bala mo na karon na. Basi balanta na karon na, basi mang invite man sa kabay pa. Uy, hala. Kung di, kalain. Pressure. Kung hindi ka malimtan. Wala kalain. Sige. Kay Mayor Maxland de la Cruz dira sa may Don Salvador Benedicto, Mayor may aga sa imo, ano? May text ko kay Mayor kay may kinanglan ko siya. Kag good morning man syempre. Tamiyawan ko man ng Mayor sa Himamaylan City. Lang ano. Tanan nga Mayor na lang Action Tanan nga Boy. Mayor, may para hindi aga. magsunggod. Tanan hindi Para hindi magsunggod. magsunggod. Good morning sa tanan nga Mayor sa Negros Occidental. Yes. Syudad sang Bacolod. Correct.
Sa pamilya Tumbos dira sa barangay Sumag bala. Good morning sa inyo, especially kay Mr. and Mrs. Norman kag Emily Tumbos. Kahalin sa kay migo ko ni Rolly Dohilio. Kag dira man sa may barangay Binubuhan sa kay Kapitan dira may agar may Halea. Halin ni kay kuan bala sino ng Cecilia Bekbek. Kay Suzette Morales, good morning man sa imo dira sa may Fermina Maaw. Si Kagawad Imbongjo Campo. Good morning, Kagawad. Kagawad. Ay nata ko makita si Kagawad. Sige, go . Sige. Sa aton balita special Action Boy, padayon ng tinistoryahan ning mga lihi-lihi bala kada mag-ulan. So naistoryahan ta kagapon tong hindi mo gusto mag-ulan kung may party kasi inyo balay pareho kay Kagawad Polidario. Kung may party siya karon siya balay kay di siya gusto mag-ulan, butang lang siya sang isa ka dosina nga itlog sa babaw sang iatop. Okay, Kagawad? Sige. Thank you, Kagawad. Tapos ang party mo, Kagawad, kuha lang itlog kag ipadala di sa stasyon kaya atong tanokon. Ay, kung tanok na bingadaan, huwag mo tayo sa atop. Basta madayon na gyapon ng ulan. Dapat hindi ulan na tanok. Dapat hindi patanokon, kami lang bala magtanok. Kami lang bala magtanok. Okay? Thank you, Kagawad. Kita na bahala magtanok. So, next Action Boy, kung nag-umpisa ko ng ulan Action Boy sa adlaw sang Domingo, mangintayuyo na nakuno sa bugos ng simana. Uy, yala mo na. Tinagulan sa Domingo, wala. Nagulan no? Nagulan bla mo? Oo, nagulan sa Domingo. So, tuloy-tuloy na ni kuno kagapon nagulan bala Lunes. Subo nga aga to kagina siling mo pagpakadto mo di medyo galom na. Pero subong to nagsanag naman. Nagsanag naman. Balo ko naman sa chimpo babae bla. Hindi mabalaan. Do paminsaron sa babae bla. Hindi mabalaan. Hindi mabalaan daw galwat la. Ay kalay. So next Action Boy, kung nagaulan naman kuno samtang may adlaw bala or may sun bala Action Boy. Kung sina kuno may ginakasal kuno nga tikbalang. Gabi no. Kita ka na tikbalang Action Boy? Kita ka na tikbalang? Wala pa. Ako daw tsura tikbalang. Tsura tikbalang kita mo. Kita na ko. Ina sa TV, hindi. Sa personal. Personal. Pas yung TV mo nakita. Kailangan si Walker. So, hindi na ito na maganda. Ihipti ko lang karon sa imo kung sino ang nakita ko ng tikbalang. Ang tikbalang is... Ang tikbalang, di ba mo nang daw kabayo? Kabayo. Gapanigarilyo? Ha? Gapanigarilyo. Kapre na nakaroon? Ang tikbalang mo, ang gapanigarilyo man siya. Gapanigarilyo man siya? Ay, pero di ka bisyuhan. Ang gapanigarilyo man? Oo, ang kapanigarilyo man kuhay. Kapre, ganyan gapanigarilyo. Ang tikbalang daw kabayo, nasa nga daw gatindog. Kabayo, ganyan half kabayo, half daw tao. Palagpat kayo mo, yakuha na yung half kabayo, half tao. Yan ang... Timawo? Hindi nalipat ko sang tunga kabayo, sintor na yan, ha? Hindi mo muna sa Tagalog, tikbalang. Ang tikbalang to kabayo, gini. Ay, init ko. Ikaw na lang din. Ikaw na lang tapos. So, bailo na. Basta ang tikbala mo na pagkilala. Tamawo, di ba? Hindi Anong tamawo? Basta tikbala. So, next Action Boy, kung isa ka, Action Boy, ano yung pahiwati, gani? Nagapatimaan. Tayho! Tayo. Thank you good kay Leo Talaban sa mga ano. Thank you man kay Dennis Nuestro. Tayo. Oo, tayo. Tamaw. Di ko lang. Ano na ko ang tamaw. Sige lang, bailanda siya. So, next Action Boy, Aryo, isa ka patimaan Action Boy. Kung nga maka-angkon bala sa... Hasta si Colonel Gailo ga. Ga-message siya. Morning na Colonel Gail. Isa ka, di na ko to. Isa ka patimaan Action Boy nga mangin maayo ang pag-opdanize sa mag-asawa Action Boy. Kung mag-ulan sa ila mismo nga kasal. Di ba ka marambal nila blessing na gani ko na Action Boy. So, iban ka porgait. Labi na ang outdoor bala nga kasal bala. Siyempre, dapat may plan B kag ginamong once magulan. Pero meron ko nakita Action Boy recently lang a wedding nga nagpayong pa ang bride sa kay tudo ulang diyan mo tigahula tayo groom sa ang sa uli Action Boy ang lapit na siya sa groom ginbutang iya payong. Very dramatic. So mana, okay? Ang ako tingin kinalan si imo nga daan niya
mag-akuan kita ya, ma-open wedding kita ya. May promise ko ba sa imo ba? Nga may mahugpa yung helicopter yung kaya. Da ko yung manawag. Hindi ko sila nga slowly mo naglumpat dyan. Hindi ka slowly ang ado nga lumpat gid siya. Naka-heels pa na. Naka-heels na. Da kaya mahalin niya mo naka-helicopter ka ba? Pwede, no? Samtang ulat ang groom, kaya naka-helicopter kaya maabot kaya. So nang-drive si Kwan? Sino? Colonel Guile. Nakita pa driver. Kasabad. So, next Action Boy, ari naman no, amo to, diba, Action Boy, kung mag-ulan during sang kasal, mangin mayo yung paupdanay. Pero, makaano naman kamo, makabata naman kamo, sa birthday ka mauyon. Mauyon? Teka la, you know? Huwag mo na siya. Kung mag-ulan, guro, beer, guro, why guro bahaay, no? Awa, ang beer. Ate, huwag kagina inom, rigta mo. Puno lang siya. So, next Action Boy, Aryo. Kung may manok, kuno Action Boy, nga nagalakat-lakat sa tunga sang dalan, samtang gaulan, magauntat ang ulan. Filthy na. Hindi mga manok. Hindi mo gulong sang manok. Hindi kayo kasi, siya lang gurong kapabalo nga, uy, nagtapos ng ulan. Siya lang gurong gambal. Hindi ba si may feeling? Messenger. Hindi ba si may feeling na mga manok bla? Kita mo kung mag-ulan ang manok kasi buro na mo. Kasi buro sila. So, maglakat-lakat sa butsling mo. Paglakat sila naguntat ng ulan, hindi kayo maglakat sa mauntat ang ulan. Hindi samta, kung may manok na naglalakad kuno sa kalsada habang umuulan, hihinto ang ulan. Ikaw na lang kidiya tapos yun. Atag ko na lang kidiya siyo. Dito na mabakal nga manok man. Sa guro sa may barangay Mailom, Bago City. Katita Idita, dablaki Tito Dudoy. Feeling ko aradang manok nila. Adang manok nila, boy nga. Dasan dadalanta ka manok nga ng chicken, ng Chinese. Chinese chicken. Kakute. Piyon, mga kay Mon ko pet. I-picture ko ako picture black kay si picture lang dalon mo. Manok niya. Hindi, tanong ko rin patanong sa picture para kumuyunan mo. Sige. Chinese. So, next Action Boy, Aryo. Kung panahon sang tigulan ng Action Boy, kagapangilat, ang sino man ang ang magapaligo sa kuring, iguon sang kilat. Hindi pagpaliguin ko rin nyo sa tiyon sang tigululan kagapangilat. Kung paliguan mo, sino man mo paligo sang kuring agaululan, Meng ligo tameng ligo lang nga. Ligo ako kung iguon kilat. Ang wala sa kuring. Ang kuring lang ang balang sa tao. Mag-away sila tao na sila yan. Kautrono na. Liguan ko ron kay... Aryo, tatamaan ng kidlat ang sino mang mapapaligo ng pusa. Hindi nyo gipapaligoy ang inyo da nga kuring kung mag-ulan kagapangilat-ngilat. Kurang ido, ya. Ang ido, wala man. Basi kuring lang guro. Ang ido, guro okay lang. Basi daguob lang gurong ido, ya. Ha? Daguob. Kasama. Tanda mo na sa mga lilid. Si Kwawi man. Nakalain si mo. Sugito ka ba sa ganyan? Isipab lang nung labot sang manok. Iya para sa maguntat ang ulan. Tikay pa si sila lang nga paglantaw. Testing Bebe lang testing Kung ulan kag daw may kadtuan ka daw, Kwan. Kung abing manok kag iitsa tapos luwas ang dalan, mo lang ka to. Tiko, hindi ba mag-upod ang manok? Di manok. Uyatan mo sa gani. Hindi ko makisi-kisi na manok lang gina. Ha? Uyatan mo sa kay hindi mo itsa mo sa itong dalan, mo lakat-lakat na kay may kadtuan kung daan para maguntat ang ulan. Di ko pag itsa mo sa itong dalan, nagpahigad sa. Tibrati ka lakat sa. Ay, kala. Sige. Ay, good morning kay Mrs. Glazel Yulo Masculino Hepson. Ay, kala. Good morning. Yes, good morning. Ang daming ganap daw. Julio Solis, may aga man. Kagkay, kita lang yawik balong at tayho. Kita lang yawik balong at duwa nga tayho. Agaling tikbalang. At least lapit na lang ako. Tamawo ako niya. Kalayo na ginasi mo yan. May tea. Halin mo sa tea. Bambi Munoz, may agaman. Beth Butal Pilayo, morning. Sa taga-Purok Magnolia, dira sa Barangay 7. Good morning sa inyo, dira. Halin kay Sofina Luxin Henerato. Good morning sa inyo, ha? Sa mga kwanda. Yes. Kang Action Boy Tamyawon ko rin ibalaw si William Ade Cordero, naga-monitor dra sa may Hagimit La Carlota. Rodrigo Salva, good morning sa inyo. Kay may ginapatamyo do kay na si Miss Rona Rihida Trava, Black Action Boy. Happy birthday siya brother.
nga si brother-in-law nga si Manong Henry Trava. Cousin niya gali, wait lang. Happy birthday sa cousin ko nga si Pag-sure, Maria Cristina Rigida Ignacio, Marilo Pena Florida, kag sa brother-in-law ko kay Manong Henry Trava. Ay, damo birthday sa ila. Sige, happy birthday! Sige. Kagawad Imbong Campo, morning dira sa Barangay Maa. Mga ka-action yung mamatihan natin mga balita sa Action Balita Morning Edition. Standby kita sa Action Hotline. Karangad lamang kaupod ninyo si Action Marlon Hinovea. Ang inyo diringan news team, Action Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.